most gracious Father, we, the Ilonggo Caps, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, Iloilo. Welcome na sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Nga nakaukap kita sa subong nga aga with Radio Ugyon Santa Barbara. Live kita nga naka-broadcast diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kalwa ni Dr. Ramil Oy. Sa ngalan sa aton Provincial Director, Police Colonel Bayani Manuel Rezalan. Sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo. Inyong minkaupod sa subong agang inyong mga kabalikat. Sa technical side, kaupo naton sa subong aga, Patrolman Kenneth Ang. Kaupo ninyo sa subong agang inyong kabalikat, Police Corporal o kun Police Staff Sergeant Erwin Magarzo. Kagaton sining kapagadalon sa inyo sa subong agang mga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Adlaw kita karon nga Martes. Sa 8 na sa bulan sang Oktubre tuig 2024. Last day na naman subong nga adlaw sang pag-file sang Certificate of Candidacy sa aton sining mga aspirants for May 2025 midterm election. And of course, kinaknalis kili nato no sa subong aga aton sining mga live viewers diri sa official Facebook page sang Iloilo Police Provincial Office. Kag siyempre na may masobra na kita or malapit na 57,000 sa mga followers no diri sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Kag siyempre nang back up naton man sining Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office kama Pro 6. Kag siyempre no ang Radyo Ugyon na makita no sa Santa Barbara Ugyon page ang aton sining pag-hook up sa subong gawid Radyo Ugyon. Nagapasalamat man kita no sa kalwan sang local government unit sang Santa Barbara. Pagpanguna ni Mayor Doc Superficial. Kag siyempre no sa aton dirang station manager. Kag sa management staff no sang Radyo Ugyon Santa Barbara. Kag sa subong adlaw no pit sa 8 or sa subong Martes. Sa tanan nga nagiwat sang ila sining birthday no sa subong adlaw. Happy birthday gid sa inyo tanan-tanan. Kag-appreciate kinato ng aton sining birthday kay siyempre every 365 days or once a year lang ini nagabot sa aton sining kaboy. So kalabanan nagapost na ng +1. Basta mag+1 ang automatic birthday. Kag siyempre no sa kadungan sa aton sining pagselebrar sang birthday naton. Di lang pagkalipatan no nga mangina moderate or moderation lang ang pagselebrar naton. Ako nga mangina successful, meaningful kag memorable ang aton sining birthday. Hindi nga birthday naton karon may kinagamo. Ako isang una pang nag-umpisa sang kamo ang mga birthday celebrators pa naton or mga birthday celebrants naton. Na sila pa nakauna gid sang tugasan kamo. Which is nga dapat kung kamo ang birthday celebrant dira, dapat kamo dira bantay man sa inyo sining bisita. Ay nang sadya-sadya lang wala sang kinagamo.
O kung wala sang krimen nga magaluntad sa inyo sini nga pag-celebrar. So dapat celebrar nato na tanan-tanan no ngayon na ano lang in moderation lang gyud. So pwede ka mo kay ngagaw dira no sa aton sini nga comment section. Pagapasahon naton karon ang inyo sini nga mga comments dira sa aton sini nga comment section. Pwede ka mo drag padangat no sa mga birthday greetings or pag-participate no sa aton sini nga mga gina-discuss no diri sa aton sini nga programa Ilonggo Capson Air. Kag sa aton sini nga mga headlines sa subong adlaw sang Martes aton sini nga assessment no sa sini nga last day sang pag-file sang certificate of candidacy. Nakupisa pa sang nagtinalikdan man sini nga semana. Kapit sa 1 man sang Oktobre. Kumusta bala no ang sitwasyon diri sa ang aton sini assessment sang Iloilo Police Provincial Office sa sini nga last day sang pag-file sang COC. Kag sa aton man sini nga dugang sini nga balita, magikangautan naton karon no ang Public Information Officer. At the same time, ang Deputy Chief of Police ang Barotac Viejo MPS. Ang otaman ini no, sa pag-arestar, kag pag-serve no, sa search warrant. So, sa dra ka ila sini nga resident man dra sa Banwasa nga Barotac Viejo. Kung ano ba lang mga recoveries nila, kag kung ano ba lang mga napang-recover. So, sini nga giniwat nga search warrant dra, kung sa diin ba lang nga barangay, dra sa Banwasa nga Barotac Viejo, Iloilo. So ngayon kaupo natin dugay-dugay no, si Police Lieutenant Rene Aguinaga at ang sining Public Information Officer dira sa Banwasa nga Barotac Viejo. Dahil sa dugang man naton sining balita no, aton nga ibaloon no, may nakuha kita sining statistics sa karuan man sa aton sining Provincial Operation Management Unit sa aton sining PUMO no. Nara kita nga updated list sang numero sa mga nagapadalagan halin gobernador hasta sa pagkasangguniang bayan members. Siyempre nalakit na darang component city no, ang Pasig City. Pila na ba lang nagpadalagan sa pagka-gobernador, board member, congressman no, or ang mga tagsa bala ka mga congressman aton dira sa kada distrito may nag-file na bala or may mga aspirants sa bala kita dira. Kasi siyempre ng mga nagapadalaga no, sa mga local government unit naton, sa mga municipalities and city naton, o pila na bala kang gustogin nga mga mayor. Sa tagsa nila sini ka mga kambanuhanan, at subong man ang kung pila na bala nga gusto nga magpadalagan sa pagka-vice mayor, diri sa bugos nga probinsya sa Iloilo. Kung pila bala ka mga sangguniang bayan members, gustogin nga mag-serve sa ila sini nga mga tagsa-tagsa sini ka mga banwa. So kumbaga daw halos ginabantayan no, subong gin nga adlaw. Kaya siyempre basta tatak Pinoy gani is last day. Kaya mo nang bal nila no nga ang ulihing adlaw mo nang pinakamasadya. Kaya makibot ka nga basta ang inyong sini nga tupad balay nagpadalagan sa mga posisyon. Naway mo man gina-expectar. Bantayan na nato no, buwas magatag man kita no sang exclusive sini nga summary. Kung pila bala ang nagpadalagan sa tagsa-tagsa sini ka mga banwa, kay pakipat-pat nato ni na buwas nga adlaw. Kag sa dugang man naton sini nga mga balita, ang aton sini nga Tanod Academy nakapadayon ano by next week may araman kita nga mga banwa. Announce nato no kung ano nga mga banwa ang pagkakadaka naman sang launching ang sining Tanod Academy seminars naton. Ang orientations naton ang intended sa aton sining mga force multipliers ilabi na sa aton sining mga barangay tanods. Antes kita magpadulong no sa detalye sa aton sining mga balita. Nalisanay nato na aton sining mga live viewers sa subong gamayara na kita 10,000 sa mga live viewers diri sa aton sining program Ilonggo Capson Air with Radio Ogyon Santa Barbara. Good morning dira kay Sir Andre Harjelin watching dira sa Anilaw MPS. Good morning gid. Sa tanan naton dira nga mga katropa no dira sa Anilaw MPS. Kasi siyempre no sa mga live viewers man naton dira no sa Banwasang Anilaw.
Good morning mandara kay Sir Jed Kanha. Kag subong man kay Ma'am Nala Rodriguez nung always gid nga monitor sa aton sining program. Good morning, Ged. Kag subong man kay Sir Mariano Herrera. Good morning, man. Kag classmate John Frenet Kausing. Good morning, Ged. Wala sa yawan daw according kay si Sir Mariano Herrera. Kag nagalataman si Ma'am Monica Iha. Good morning kuno sa tanan nga mga mapagros, mapisan kag mga bapon kag bapahon nga mga ilong kukaps no diri sa probinsya sa nga Iloilo. Kay siyempre ginapunahan gina ni Ma'am Monica Iha. Nagalantaman si Sir Hermar Soloveres. Thank you so much for watching. Kag nagalantaman ang mangin interviewin naton dugay-dugay no sa angot sa aton sining balita dira no sa banwasang Barotac Viho MPS. O dira sa banwasang Barotac Viho. Si Sir Police Lieutenant Rene M. Aguinaga. Good morning mandra kay Sir Tata Vincent Provido July. Watching dira sa Naik Cavite. Kag ginapag-greeting nyo ang mga tumalanaw gikan dira sa banwasang Mina Iloilo. Good luck sa Linagumba Mina on October 9, boss. Okay, may aragling activity no dira sa banwasang Mina. Kag I guess no pista dira sa banwasang Mina, boss. So keep safe lang kag celebrate our celebration, our festivity in moderation. Good morning mandra kay Mama Lunilin Velasco Talamilio ang aton sining mapisan nga Deputy Chief of Police. At the same time aton sining public information no dira sa Otona MPS. Good morning dira kay Ma'am kag sa mga katropa naton dira sa banwasang Oton o dira sa Otona MPS. Papungunang dira ni Sir Police Lieutenant Colonel Abner Horda. Good morning man sa kay Tentia Kit. Watching dira sa Oton MPS. Thank you so much. Kalantaman si classmate Divine Dividina Bernabe dira sa Dingley Municipal Police Station. Good morning, Ged. Kag sa tanan naton sa mga Ilonggo Caps dira sa Dingley MPS. Kalantaman si Sir Jonathan Mendoza, si Sir Pems Jonathan Mendoza watching gidira no sa Dueñas MPS. Kag subong man shout out man dira no kay Nanay Margie Galiasano dira sa Park Regency. Nagalantaw gid kag subong man sa kay Ma'am Priscilla Palabrica, kag kay Ma'am Ciara Galiasano sa Ginarupan. Okay, Ginarupan Elementary School dira sa banwasang Bingawan. Good morning dira sa inyo tanan gikan diri sa aton sining first class technician Patrolman Kenneth A. Sa tanan naton nga mga live viewers no pwede ka mo kay ngabot sa inyo sining mga greetings. Kag mga shoutouts ni dira no kay pagabasahon naton ni na while ongoing aton sining program diri sa Ilonggo Caps on Air with the Radyo Gyo. So good morning kita liwat no sa Mina PNP ay Sir Tata Vincent Provido July. Kag nagalantaw man si Mama Shitina August. Aton dira mapisan nga pikad no dira sa banwasang Dueñas MPS. Kag subong man ang mapisan man naton nga public information officer. Aton sini nga Deputy Chief of Police dira sa banwasang New Lucena kay Ma'am Police Lieutenant Nomi Ibuyan. Ma'am, good morning gid ma'am. Kag sa mga katropa naton dira no nga mga Ilocaps dira sa New Lucena MPS. Watching dira no si Mama Shitina Augusta Dueñas sa MPS. Thank you so much gid ma'am. Kag good morning man kay Mama Marigold Clarito. Ano ka lang tawag sa aton sining program sa Subongaga. Thank you so much. Okay, fiesta gali no sa Mina dira sa banwasang Mina on October 9 nung buwas nga adlaw hasta sa 12. So happy fiesta gid dira sa mga taga Mina or mga Minanhon.
Kag bali man mo ni Kaiha, sir pwede pa shout out sang gasunggo di sa office. Ah, sino ba lang gasunggo? Okay, sa aton sining Picado Provincial Committee Affairs Development Unit. Naton sining mga kopodra sa Picado. Shout out gusto inyo tanan-tanan. Sino ning nagasugod bala? Alin dira sa aton sining Chief Picado no, alin kay Sir Police Lieutenant Colonel Jojo Tabalo. Sa aton sining Deputy or Assistant Chief naton kay Sir Police Captain Dandy Lacto. Sir, good morning sir. Sa tanan naton dira nga mga kaupod kay CC Alex Sensil. Subong man kay Sir Cyrus Librando, kay Sir Bakchoko. Subong man basing nagusunggon si Goro. Good morning madra kay Kanto Mayor. Subong man kay Solinap, kay Haujan, kay Mama Caterina Latuab. Sa tanan naton sining Picado family. Good morning gid sa inyo tanan-tanan. Subong man sa aton sining Parmo family. Good morning man. Subong na sa aton sining Chief Parmo kay Ma'am Police Lieutenant Colonel Elsa Perez Conlo. Good morning ma'am. Kag good morning man kay Sir Jan Robles. Kalantaw kita na sa Leganes MPS ng aton sining mapisan nga hepe dira sa Leganes MPS. Good morning sir. Basi nalipatan kali si Mama Maria Duha. Kaupod man naton sa Picado. No, good morning good. Kag good morning man kay Ma'am Marz Goratso Galiasa. Okay, thank you so much no, kay Sir Ang sa pag-shoutout. Good morning itra kay Mama Marz Goratso Galiasa. Kag subong man ang Dumangas MPS ng Kalantaw man. Thank you so much for watching. Pagpungunang itira na sa aton si mapisan nga hepe. Kasubong man si fruit juicers no. Pasisya ning nagasugod. Good morning itira sa aton si mapisan nga IT mandra. At masaligan sa Picado MPS. Mga maukod ni sila nga mga kopdanan naton dira sa Picado MPS. Picado galin. Sa aton sining Provincial Community Affairs Development Unit. Good morning mandra kay Sir Twilight Night. Watching idra sa Otona MPS. Adra nagali si Sir sa Otona MPS. No? Good morning idra kay Sir. Kay Sir Minerva no. Good morning idra. Good morning man ang bal ni Sir Jan Robles no sa sining tiayo no kay Mama Mrs. Christy Grace Robles. Good morning idra kay Ma'am no aton sining mapisan man nga Officers Ladies Club member naton diri sa IPPO kay Mama Christy Grace Robles. Good morning gid ma'am. Kag si Sir J. Villamena nagalantaw man dira no, sa Batada MPS kag sa tanan naton or tanan naton sining mga ilokap dira sa Batada MPS. Good morning gid sa inyo tanan. So pwede gid ka mo king abot sa inyo sining mga shoutout. Ay pagabasahon naman naton ina sa aton sining pagpadayon. Sa aton sining oras nga alas 10:22 na sa aga. Sa kayapon kamo nagalantaw sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air with Radyo Ogyon Santa Barbara. Siyempre sa aton sining mga followers. Malapit na 57,000 diri sa aton sa mga followers. Sa aton sining mga followers no sa official Facebook page ng IPPO ang Iloilo Police Provincial Office. At this moment, ato na sining pag-aplastar sa inyo no, ang mga latest sining numero nag-file sang ila sining Certificate of Candidacy sang October 1 hasta kagina sang aga as of 9 AM. Ikan sa aton sining Provincial Operations Management Unit. Papangunahan ni Sir Police Lieutenant Colonel Bangilio. Mayari kita nung latest data ng mga nag-file. Sang ila sining COC as of 9 AM sa subong gid lamang nga aga. So halos tanan nga mga kabanwahan no ang nag-file na sang ila sining Certificate of Candidacy. Alin sa pagka-mayor, vice mayor kag subong man sangguniang bayan members.
At siyempre sa sining midterm election, sa national positions, no, alin sa pagka-senador, nakapili kita sa 12 ka senador. Kaya every 3 years, no, ang term sa aton sining senador is 6 years. So in every 3 years may mag-exit sining or mga outgoing. Nga 12 kabilog, ang aton sining senador is 24 gid lamang kabilog. May 12 dira nga mga outgoing or magatapos ang ila sining term nga 6 years na. So that's why no, every 3 years nagailaki kita sang bago sining mga 12 nga mga senador. Once nga matapos ang ila sining term, no, kay pwede sila ka para elect until 3 terms. So sa 3 terms sila kung matapos mo, makon mo 6 times 3 is 18 years nga pagpungko mo. Ulat ka naman na 3 years, pwede ka padalagan liwat. Ina kung gusto nila, tapon masarangan pagidbala nila. So may ara kita nga mga 12 naman ka mga senador nga pagapilion sa sining maabot sining May 12, 2025 midterm election. So, sa aton diri sa probinsya sang Iloilo, aton sining pagapilion man no, alin sa pagka-gobernador down to vice governor. Then sa kunyang panlalawigan members, tinatawag natin sining mga board members. Siyempre may mga congressmen kita in every district. Meron kita nga 5 ka distrito diri sa probinsya sang Iloilo, alin sa premier distrito, sa segundo, tertier, 4, and then quinto, no, or sa 5th district. And then sa Kadabanwa naman is siyempre mayor, vice mayor, and SB or sa kuniyang pang sangguniang bayan members aton sining pagapilion. Sa mga Kabanwanan, no, mostly ko municipality, para sining 8 mga SB members. Kaya every district para sining 2 ka board members o sa kuniyang panlalawigan. Siyempre sa kada district na ito, isa lang ka congressman ang aton sining pagkapilion in every district. Siyempre pag vice governor naman is isa, at sa pagka-governor is isa man ang aton sining pagkapilion. Kag siyempre may ara kita nga pagkapilion sining party list. Sa party list pala nga daan pag-isipan ni naton sa maayo. Kaya kadamo man sa aton sining mga party list congressman or representative kung ko sa aton sining lower Congress. Ay may ara nga mga party list no, kay may malabot na nila sining mga minimum sining mga votes. May ara nga kategory no, kung pila nga libo nang ila sining boto, may mga seats nga naaman para sa ila. So dapat pilion man naton sumayon ang mga party list nga aton sining pagpilion, kay isa lang gid no ang party list nga aton sining pagpilion. So ari na ang aton sining listahan nga magapadalagan sa pagka-governor as of 9 AM sa subong adlaw. May ara na nga isa nga nag-file as of 9 AM. Pero bantayan yung buwas kung pila ba lang magapadalagan sa pagka-gobernador. Kag sa pagka-House of Representatives naman or in a legislation or legislative district na to, in every district, halos may tag-isa na nga nag-file. As of 9 AM kagina, so may 5 na kita ka mga congressman nga nag-file sa ila sining COC. Kag sa pagka-vice governor, may ara na nga 3 na nag-file no, as of kagina sa aga. So kahapon ini sila tanan nag-file no, 3 na kabilog. Kag sa pagkasamuniang panlalawigan na member naman, meron na tanan 13 nga nag-file as of kahapon. Kaya nag-file kahapon is 7 kabilog. Sa pagka-mayor naman, sa summary naman naton sa pagka-mayor, meron na tanan 45 ka mga nagpadalagan or nag-file sang ila sining certificate of candidacy.
Sa bugos nga probinsya sang Iloilo na sa 42 municipalities in one city, may 45 na ka nag-file sang ila sini nga COC. Nagdamo rin nag-file no ang sang October 5. Sang Sabado, kalabanan din no, Sabado is 16 kabilog. Sa mga aspirants for mayor ang nag-file sang ila sini nga COC. Kag sa pagka-vice mayor naman, may ara na 41 tanan ka mga aspirants for vice mayors ang nag-file sang ila sini nga COC sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Kag sa sa Kuniyang Bayan members naman, may ara na tanan 423 sini ka mga aspirants. Aluyagin mag-survey bilang sa Kuniyang Bayan members or SB member dira sa inyo tagsa-tagsa sining mga banwa. Kag based din sa aton sining statistics no. Sang Sabado nga adlaw October 5 at may pinakmadamo sining mga nag-file sang ila sining COC which is mas malapit 200 ang mga aspirants na nagpadalagan. Inaalin lang no, sa pagka-gobernador hasta sa SB member. Muna kadamo nung aton sining mga orining mga aspirants naton. Bantayan yung pagin no, sa subong adlaw. Ay buwas no, mayara naman kita sa mari sa sining mga aspirants naton. For May 2025 midterm election. So sigurado na gina kay last day karon no sang aton sing mag-file. Probably by 5 p.m. Makatapos na ining pag-file sang Certificate of Candidacy. So bantayan nyo, buwas nga adlaw ang kung pila ba lang mga nagpadalagan sa pagka-governor, vice-governor, and then congressman hasta sa pagka-mayor. No? So, subong pa lang daan, paminsaron nyo na ang ining mga nag-file. Scrutinize naton sang maayo kung sino ba lang kadapat-dapat no, karapat-dapat kag pwede gid ang ayan either magtindog kung pagpungko man sa nasambit sini nga mga posisyon. Sa aton sining oras nga alas 10:31 na saga. Pasiprat tananin nato no antes kita makigangon sa Public Information Officer sang Barotac Viho MPS. Ato na ipasiplatan ang inyo sining mga comments diri sa aton sining program Ilonggo Kasunod with Radyo Gyon Santa Barbara. Good morning idra kay Santinon Siv. Magalang tawag dira na sa Kabatuan na MPS. Good morning, good sir. Kagsubong man sa Zaraga MPS ang monitor man. Thank you so much. Kagsubong man sa kay Mama Ray Jane Marie Diaz. Watching dira na sa Banwasang Zaraga. Kagsubong man ang sa Rafael MPS ang monitor man. Thank you so much, Ged. At sa kay Sergeant Jet Alohado. Good morning, Ged. Sa aton sining oras nga alas 10:32 na saga. At this moment no, yara na naka-standby sa linya. Aton sining Public Information Officer dira sa Banwasang Barotac. Barotac Viho MPS. Magigamot kita na angot sa sining aton ibaloon. Kung ano ba lang ila sining mga recoveries no, sa giniwat sining pagserbe. Sang
search warrant no sa isa ka persona nga nasakupan no dira sa banwasang Barotac, Viho, Iloilo. So this moment, yaran sa linya si Sir Police Lieutenant Rene M. Aguinaga, Consuling Public Information Officer dira sa banwasang Barotac, Viho, Iloilo. Sir, good morning sir, kag welcome no diri sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Kaupo nimo sa subong kabalikat, Erwin sir. Okay, morning Tropang Erwin. Pag may magagaling sa itong mapadrot, mapisan, kagkabuo na IPPO Province Province Colonel Manira Calancer. Okay. In behalf dali sa among Chief of Police, Police Major Felix Alianza, Progressive Police Lieutenant Rene Aguinaga, Bislete. Nagpasalamat na nangin kabahin kami sa programa na Kapitang Balita. Okay, sir. Thank you so much sir no sa imo sining tiempo. Aton sa program sa subong sir is Ilonggo Caps on Air no kay every Tuesday. Nga Ilonggo Caps on Air nato no nakatay up kita with Radio Ogyon, Santa Barbara, Iloilo. Anyway sir, kamusta bala dira sir ang aton singa tiempo dira sa banwasang Barotac, Viho kay sa subong diri sa Santa Barbara is medyo gagulo-galom kay daw may plano naman nga magulan karon sa hapon. Sir, kamusta bala dira inyo sining tiempo? So dire sa sitko amon sa may Barotac, Viho daw tama gid ka namin sang simptoma. Mainit ang silak ni Haring Adlaw. Okay. Anyway sir no, luyag naton nga ibaluon sir no ning kaginasang ano bala oras kaya naton gin survey ning search warrant dira sa banwasang or sa isa ka persona nga nasa kumpanya ninyo dira kag sino bala nga aton sining subject sa sining pagsurvey naton sang search warrant sir. Kabalikat Police Lieutenant Aguinaga sir. Okay, katong pag-uwi kay nasa aga alas 5:30 sa pagahon, no? October 8. Ang tapos ang Barotac Viho Municipal Police Station dinapangunahan sa among Chief of Police, Major Felix Alianza Jr. In coordination, cooperation assistance ang natin Police Provincial Intelligence Unit, no? Sa PPO, ang second Provincial Mobile Force Company para nag-conduct ng search warrant sa isa ka balay dito sa amon nga area kung sa diin na ang ating nga subject nakuhaan sa 12-gauge shotgun homemade sa magazine. Okay. Ano ini sir ang homemade nga ini sir ano ni sir kamusta ba lang aniyang ano kung palakpon ini sir kalupok pa niyan? Ang iyang homemade shotgun na na-recover naton sa ina functional siya. Okay. Nasulod sa may sako. Sa iya di nga tigpin nga wala naman ginababuyan ito nakabutang sang sa Amerika. Aside sa recovery naton ining homemade shotgun sir, ano pagid ang aton sining na recover sir? Amo na ang iya nga magazine. Nga wala mo isang bala. So amo lang ni ang aton nga duwa nga na recover. Okay. Ano ni sir ang paano ni sir na-acquire sang ining suspitsado sir ining arma sir? Ano ba lang iya sining trabaho kag kung paano niya ni nakuha? Kung nga may arma sa sir? Bali hindi siya mama lang dira sa lugar kani kay kung maka-idom sa bala. Kaya tungod sa kusinsa sa makonrobot sa inom. Muna sa pinalupok sa lugar. Wow. Kung mga kapatid balay nila, muna na ang reklamo dito sa amon. Okay. Ano ni sir ang lugar nila sir? Medyo nabukid na balay nga bayan sa Barotac Viho kung lapit man sa poblasyon dira? So lapit man lang ini sa poblasyon sa Barotac Viho. More or less mga 5 kilometer sa day. Okay. Daling kayo sulod-lod, ini siya, kagang iya nga balay,
Mm. Sa likod niya, mga talamnan abi, may kawayanan, may karamnan. Mm. Kag halin sa karsada, pakanto sa balay niya, mga more or less na Oo. 30 meters. Kag ang Okay. iya mga tupad balay, hindi malayo ang agwat bala. Okay. Kumbaga daw ka imo sa da firing range sa iglesia sining lugar dira. Anyway, sir, Oo. ano ning trabaho sang sining suspect kanina sang ining arestado naton, sir, kag ano ni sa pamilyado na ini, sir, kag may mga kabataan man? Pamilyado na ini siya pag may tatlo sa kabataan. So Okay. ang iya ini nga trabaho sa pangumaman sa Okay. general. Okay. So sa diin na bala, Sir Bong, sir, detain, sir, ang ining arestado naton kag ano ning mga kasong iya sining pagatubangon, sir, kabalikat Police Lieutenant Aguinaga, sir. So ang atong subong nga suspектado na detain dire sa ato nga police station kag posible magpangatubang ini sa sang violation nga sang Republic Act 105 ano kung pag-hukot ng hindi lisensyado nga. Okay. Mensahe na lang naton, sir, sa mga pumuliw naton sa mga barotatak or barotak nun, ilabi na gidra sa Banosang Barotac Viejo sa sining inisified campaign naton kontra illegal sining armas tutang, sir. Aton sining mensahe kag dissemination man naton dra, sir, sa mga pumuliw naton kay probably ang biiban basi hindi aware abe nga ginapabaskog ni naton kampanya kontra armas utang. Sir, kabalikat Police Executive Master or Police Lieutenant Rene Aguinaga, sir. So sa mga pagsalamate driver sa mga ibang sagit, ginahingi ko ang tanan ni Ponsino pa ang wala siyang lisensya. Hindi nyo nasa aton sa tapos pulis na. Kung kamo ang adakpan, may nagkakaibig nyo. So, mo na ginagawa sa ila. Okay. Thank you so much, good sir, sa imo sining chimpo sa subong sir, nga ginatag diri sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air with Radio Ogyon. Congratulations, good sir, sa sining pagkadakop ninyo sa isa naman ka sospitsado dira no or sa sining subject naton nga nagapinalupok dira sa ila sining barangay sa nasakupan ninyo sining Banwa dira sa Barotac Viejo, Iloilo. Thank you so much, good sir, and good morning. Sige, thank you so much mga katotang event. Salamat din. Ano mo yung kabayan kami sa atin mga kapitan din. Aton sining nabatian ang Public Information Officer sang at the same time ang Deputy Chief of Police sang Barotac Viejo MPS, Sir Police Lieutenant Rene Aguinaga. So muna ang mensahe no sa aton sining Deputy Chief of Police dira sa Banosang Barotac Viejo. Kag hindi lang inapplicable no sa mga dira sa Barotac. Kundi sa tanan naton sining mga kabanuhanan. Napadayon ng aton sining intensified campaign naton na kontra armas utang. Which is nga morning siyempre nagalapit ng aton sining eleksyon. Napapasko gino sa aton sining provincial director ang kampanya kontra armas utang. Kaya ko isa mo na linan no sa mga kinagamo. Kag siyempre krimen man dira. Kaya dira nga Banwa no once nga hindi na naton mapabaskog ang kampanya naton. Ay siyempre ang iban nga daan basta may mga armas nga gani kung nakahinom na gani sa makaulubong ng limnon nagagagwa ang isog kag nagapinalupok so kangay sa sining sospitsado arestado naton ang WCS na according kay Sir Ginagagali no nga kung maubog sa gani kapinalupok dra sa iya sining lugar. Naway siya kabalo, gali na yung pwede gali nga madakop ang mga individual nga nagapinalupok dira sa inyo sining lugar. So padayon ang aton sining intensified campaign kontra armas utang. So sa aton sining mga pumuluyo ng buligan naton tanan-tanan ng kampanya naton kontra armas utang. Ay kabudlay nini once nga magamit ining mga armas. Maghimo pa dira sang kalakasan o kon krimen sa inyo sining lugar.
Sa aton sining nga oras nga alas 10:43 na sa aga. Ato na pasiplatan no ang inyo sining mga comments diri sa aton sining program. Sa aton na 15,000 na viewers, thank you so much for watching. So good morning dira sa liwat no sa Ahoy MPS. Nga nagalantaw sa aton sining program sa Subong Aga. Good morning again. Pagpong natin ni Sir no, Police Captain Randy Lambunga. Subong man si Ma'am Fee Capada. No, thank you so much for watching. So basi kung may mga mensahe pag mo dira no, pwede ka mo kahingabot no, kahingagaw dira nga mag-send sa inyo sining shoutouts and greetings man dira kag subong man participation no, sa mga issues and concern naton na kinatakol na diri sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. So tadaan ang aton sining program every Tuesday 10 to 11 AM kita no with Radio Ogyon. Ilonggo Caps on Air kita kada Martes. So this moment sa aton sining oras nga alas 10:45 na sa aga. By the way no, ang balgali ni Ma'am Fee Capada no sa Kuwait sa gali. So good morning idra kay Ma'am Fee Capada no, watching idra sa Kuwait. So kamusta bala dira ang Kuwait, ma'am? Okay, at this moment, sa aton sining pagpadayon, may-ari naman kita no, sa Mari sa mga nagapadalagan sa pagka Mayor, Vice Mayor, and SB member sa tagsa-tagsa sini ka mga banwa. So sa subong no, sa subong nga oras sa banwasang gimbal no, as of this morning isa pa lang ka-file no sa oras pairan sa pagka-mayor. Pagsubong man sa ila sining pagka-SB no, 5 pa lang. Sumantayan nyo karon sa Orboa sa aga no, aton sining paglawagon kung pila na balang nagpadalagan sa sa mga or na sari-sari sining posisyon alin sa mayor, vice mayor hasta sa SB member sa tagsa-tagsa sining mga banwa. So sa Igbaras wala pa sang nag-file sang pagka-mayor kag vice mayor. Habang may 5 na or 6 ka mga nagpadalagan sa pagka-SB. Sa banwa naman sang Miagaw, 3 ang aspirant sa pagka-mayor. Isa ka sa pagka-vice mayor, taga 21 ka mga gusto magpadalagan sa pagka-SB. Sabantayan yung boss kung may nagdugang pagibala. Sa banwa naman sa Moton, 8 na ka nag-file sa ila sining associate sa pagka-SB member. Kagduwa naman sa pagka-vice mayor, habang wala pa sang nag-file sa ila sining associate sa pagka-mayor. Banwa naman sang San Joaquin nga which is nga morning may pinagmadamo. Aspirant sa pagka SB members, mayara na nga 28 ka mga nag-file nga mga individual sa nga gusto magpadalagan sa pagka Sangguniang Bayan members dira sa banwasang San Joaquin. Kag sa pagka Vice Mayor 4. So 4 gid kabilog no dira sa banwasang San Joaquin sa pagka Vice Mayor. Sila nang may pinakmataas nga nag-file as of sa subong adlaw. As of 9 AM no sa subong no 4 ang luyag nga mag-Vice Mayor sa banwasang San Joaquin na Iloilo. Kag sa pagka-mayor is 2. So both parties na mayara nang nag-file sang certificate of candidacy sa pagka-mayor sa banwasang San Joaquin na Iloilo. Kay di malipod maligar no ining banwasang sa San Joaquin. Kasi saman sang may pinakmadamo sining kabarangayan na nasa kupan ng banwasang San Joaquin nga I guess no 85. Ang mga barangay no ang composed or belongs to
Municipality of San Joaquin, Iloilo. Dagang wala pa isang mga nag-file. Wow, dirigit sa banwasang Santa Barbara. Grabe nga bantayan ay sa mga aspirants aton. As of 9 AM sa subong aga, wala pa isang nag-file alin sa pagka-mayor, vice mayor kag sa Sangguniang Bayan members. Wow, balantayan ni sa subong adlaw. Habang basi makibot kita mo no, basi sila ning ayas ng mga filers or mga file or mga aspirants naton na magapadalaga no sa nasari or nasari-sari sini nga mga posisyon. Kag subong man ang banwasang Anilaw. Wow, way bagit sang nag-file man. Alin sa pagka-mayor, vice mayor kag subong man SB members. Wala pa gid yan, no? Si Ropa ang banwasang Anilaw. Kaya Anilaw is one of gamay man sini nga mga or gamay nga municipality. Premium sa aton sini nga probinsya. Composed of I guess no 26 barangays. Isa man is mga gamay sini nga banwa, no? Ang banwasang Anilaw. Apang as of sa kaginasang aga, wala pa gid sang nag-file sang ila sini nga COC. Bantayan ta na or bantayan ninyo boss no kay pagalawago naton tanan-tanan. Sa mari no sa aton sini nga mga aspirants in every municipality. Kagang banwasang pututan. Baw, duwa pa lang ka SB no ang nag-file sa ila sini or aspirants or sa Sangguniang Bayan members dira sa banwasang pututan. Wala pa sa mga nag-file sa pagka-mayor kag pagka-vice mayor. Duwa pa lang gid ka bilog no ang nag-file nga sang ila nga COC sa pagka-SB members pa na. Same man sa banwasang Leganes, Leon, Nolosena, Pavia, Santa kay siyempre Santa Barbara bilog gid wala no do alo second district kali. Kag banwasang Saraga. Wala pa gid sa nag-file sang ila sini nga COC sa pagka-mayor hasta sa vice mayor. So grabe ni man gali no sa banwasang or mga sa second district naton. Wala pa gid sa nag-file pero sigurado sa subong adlaw may maga-file gid. Mayo lang kay wala gid na move no, wala gid shorten ang filing of candidacy. Kay kung wala sang kung move gabi no, kin pa shorten abi hasta lang gid kagapon. Wala isang magapadalaga sa pagka-mayor kag sa pagka-vice mayor dira sa inyo sini nga banwa kag mostly no sa second district. Kay way pagid yan no ang SB gani sa banwasang Leon isa pa lang ang nag-file. Aso kaginasang 9 AM isa pa lang gid luyang magpadalagan sa pagka-SB. So alo second district wala pagid sa nag-file sa pagka-mayor kag vice mayor. So sa third district no mo lang gid ang pututan pa lang gid ang wala man sa nag-file sa pagka-mayor kapag vice mayor. So do halos gamay pa lang gid no. Pero mo na gani no basta last day dira gid ang dinaguso. Karang iban gani nga mga banwa no may mga caravan pa gani. Even gani sa syudad gani no mayara sila nga mga caravan nga ginahiwat. Mag-file pa lang sa ila sini nga COC. So all in all no sa as of 9 AM kagina aton sini nga data no sa pagka-SB no sa kabugasan sini nga probinsya sang Iloilo. May harana no 423 ang gusto magpadalagan or mga aspirants naton for Sangguniang Bayan members sa bugos nga probinsya sang Iloilo. So sa pagka-mayor pa lang adaan no, banwa pa gid sang Gimbal may isa. Then sa banwa sa Miagaw gani tatlo ang gusto magpadalagan mayor. Pero nag-file sang ila sini nga COC. Dagang halos iban nga mga banwais may ara pa lang ata tigisa no nga nag-file sang ila sini nga COC sa pagka-mayor. Nagsubong man sa pagka-vice mayor. Tigisa isa pa lang gid nag-file no. Kay mostly na ang iban sa second district. Ano ni sila na kumbaga nakapartido. That's why nga sabay-sabay sila nga mag-file sang ila sini nga certificate of candidacy. Kung
iban pa lang nga daan sa pag-file lang sa COC do halos ano na. Kumbaga grand entrance na nila. Kaya iba nagaiwat sa caravan. Nagalibot-libot na. Kasi siyempre hindi pa man pwede ka pangampanya. Pang daw dala naman lang no. As long as nga inyo sini nga mga ilong cups no nagasuporta man sa tanan sini nga mga naga-aspirants. Basta patigayunon lang or patigayunon lang ginaton. Nga mangin malinong kag matawayang inyo sini nga pag-file sa certificate of candidacy. So, sa mga aspirants naton mangin role model kamo dira sa inyo sini nga mga constituents. Kung anong inyo sining attitude sa pag-file pa lang sing COC, iban ganing may nagabastosanay na. Or nagapang ano na dira, nagapanggarit-garit na sa pag-file pa lang sang COC. Sa mga pumuluyo dira, no, kung pwede malang hindi nyo na pagbutuhon mga munang klase sa mga politiko. Kaya dira pa lang sa filing of COC, nagapagwa na sa ila sining matuod sining mga batasan. Piliyon naton ang mga kandidato naton, respetado, profesional, may mga etiketa no, may mga etiket no sa kadaman. Dira pa lang iba no nga mga aspirants pa lang hindi nakakontrol sa ila sining emosyon. Paano na lang pagid na kung kamo nga mga ordinaryo nga mga pumuluyo ang ila sining nga ginapangatubang. Ano pagid nga mga dinamak nga mga pamatasan ang ila sining nga pag hiatag sa inyo. Dira pa lang no sa mga nag-file pa lang scrutinize naton maayo. May maayos sini nga mga pamatasan nga mga kandidato na siyempre ng mga qualified na karapat dapat sa ila sini nga mga pwesto. At siyempre kung magboto man kita hindi kita magpadala-dala no sang kasilaw sang kwarta. Ang rason naman sang pila ka mga botante is halos mga wais man yung mga botante naton. Kay nga iban nga hindi pa magsulod sa presinto kung oras ang butuhay. Isa pa lang sobrang na baton, halos tanan nga mga kandidato ginamatunan, which is nga amo nakikisa no nga gabot ang tiyempo nga basulo nato ng mga nagapulong ko, which is nga kita man mismo ang nagbutang sa ila sa pwesto. So ang pagbaton sa kwarta no ginadilian sa aton sining komisyon ng eleksyon, ay dapat na wala kwartahan ay sa subong eleksyon. Pangipokito naman ang kalabanan kung mga ipanginwala pa. Apang dapat naton pilion gid ng dedikado, respetado kag kwalipikado sini nga mga aspirants in every positions nga aton sini nga ginabutang. Para sa aton sini nga baluta sa mabot sini nga May 12, 2025 midterm election. By the way no, shout out kidra kay Lola Jezebel. Kay Lola Jezebel Galiasa no dra sa Banwasang Bingawan. Salamat gid no sa rambutan no nga tama ikatamis. Nakatilaw gid kita no sa inyo sining rambutan. Ay dala sa aton sining first class technician, Patrolman Kinita. Marami sang rambutan galing alindra sa Banwasang Bingawan, Iloilo. Thank you, kids. So, thank you so much, kids, sa kay Lola Jezebel Galiasa. So, this moment, no, pagkabasahon nato naman ang inyo sining mga comments diri sa aton sining live program. Okay, taway man kuno dito ng bali Mama Faye Kapada dira sa Kuwait. Safe and sound man siya dito sa Kuwait country. Kagsubong man ang kalantaw man si Sir Dudski watching dira no sa first IPMFC. Good morning, Ged. Kagsatanan naton dira no nga mga Ilong Cups dira sa first Iloilo Provincial Mobile Force Companies. Dira sa Banwasang Tigbawan kag sa mga platoon company na or sa mga companies naton. Sa mga maneuver platoon naton dira sa first district sa Iloilo. Keep safe, give the always. Siyempre, pagpanguna sa aton dira nga Force Commander kay Sir Police Lieutenant Colonel Artillero. Sa aton sining oras nga alas 10:58 na sa aga.
Nagapasalamat kikita no sa inyo sining pupod sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Ang kadalasang balita impormasyon gikan diri sa probinsya sa Iloilo. Thank you so much guys sa mga live viewers naton. Ang nag-participate guys sa aton sining program this morning. Nasubong man sa mga listeners naton through Radio Gyon Santa Barbara. Makitaan man sa ila sining official Facebook page, ang Santa Barbara Ogyon page, at sa ila sining frequency no DYIS 106.7 FM nga mapatian sa malapit diri nga mga kabanwanan diri sa banwa sa Santa Barbara, Iloilo. Nasubong man dira sa Santa Barbara Public Market nga naga-monitor gid sa aton sining program. Good morning gid sa inyo tanan-tanan. Ay Kindano sa subong sa banwa sa Santa Barbara dira sa Santa Barbara Public Market every Tuesday and Friday. Dira naman sa Carles, sa banwa sang Carles, nag-monitor gid sa aton sining program no, especially ang Carles MPS. Magpangunatan ni Sir Police Major Sunny Boy or Sunny Garnase. Thank you so much gid. Pilitanay naman kita sa masunod sining Martes diri sa aton nga program Ilonggo Caps on Air with Santa Barbara Ogyon page or Santa Barbara or Radio Ogyon Santa Barbara sa kalawan ni Dr. Dennis Superficial, Mayor Superficial, kasubong man sa kalawan man sa management and staff sa Radio Ogyon Santa Barbara. Kag sa aton sining nag-monitor diri sa aton sining IPPO page through sa aton sining Iloilo Police Provincial Office Facebook page. Malapit na 57,000 aton sining mga followers. Thank you so much gid sa inyo sining pagupod. Kilitanay naman kita buwas nga adlaw sa aton sining programa ang Kape kag Balita. Buwas alas 11 tubto alas 12 sang uto. Kaming kaupo naton buwas no ang personnel taga spokesperson gikan sa Regional Anti-Cybercrime Unit or RACO 6 no, Regional Anti-Cybercrime Unit 6. Taga magatag sila no sang dissemination kung paano malikawan ining madata sa gihapon nga mga online scam kal mga cyber security na awareness naton. Buwas no sa aton sining programa ang Kape kag Balita. Thank you so much guys sa inyo sining pagpupod sa aton sining programa. Live kita nga naka-broadcast diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa sulod sang IPPO headquarters sa kalawan ni Dr. Ramiloy. Thank you so much guys sa pagpupod ninyo with Radio Ogyon Santa Barbara. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Razalan. Sa ngalan sa aton Public Information Officer Police Major Orlando Aranyo. Ikaw po ninyo sa subong aga ang inyong mga kabalikat sa technical side, Patrolman Kenneth Ang. Ako naman Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Inyo masaligan.